ako sudan ni tatay. Uy, sino to? May nasulod sa kamaling nito school. May ano dila man? Manila gabi ko? Palapit ako dila. Ari na. Uy, may buslot ko. Bibi, malingling ko, be. Oh, ala. Si Chalma kasi Chumilensyo. Katugay sa imo, ham. Gintabo ko pa nga wala tao mo. Kag wala gi sa may nakakikita sa akon sa magsulod ako diri. Puti, sige na. Uba na. Oh, ala. Inapaw ba ni si Chalma? Dungan lang ta. Are. Nagubama si Chalma, oh? Hindi ko magtulog, Wow! Aray mo lawas nga. Daw sa gitara ba? Di basta gani gitara? Gani kuting-kuting na. Puti, ikaw ya. Uban na. Ara dayon Hindi man ko magtulog kahit Chumilensyo, Basi timos-timosan ko. Wow! Kadako sang imo. Muscle. Kaitom galisang imo. Bikini, no? Dali na. Are. Suguran na nila. O sige, dali na. Kinahanglan niya kita ang mauna paligo sa suba. Uy, ano to? Ay, maligo mo na sa suba. Dawa party. Doon sa mga enter. Mapuli na lang gani ko, Madali-dali ko puli. Hoy, Filimon! Hala, si Murat. Murat! Hala ka, Filimon? Wala ka mag-eskwela? Ginsugid ko ikaw kay tatay mo. Nga wala ka nag-eskwela. Nagpanguha ka lang sang puyo sa dalamnan. Nanugid ka kay tatay? Howe, nanugid ko ya kay tatay mo. Tapat ka gid, Filimon. Murat, bawi ang kinsulin mo kay tatay. Kay bakpanta ka, tuba. Oh, Tood? Baklan mo ko, tuba? Sige na, pakita na to sa tatay. Kay bakpanta ka, tuba. Dil, Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita.
Mabuhay kita tanan! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may Paradyo Bongo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail.
dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Permi lang nagahatag si Nikki sang pagkaon sa amon. Gani makasiling ako, nga daw isa siya kalalaki nga nagapangaluyag sa akon anak. Apang likom gali sa amon, si Nikki, grupo gali sa mga tumboy. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Ote, anong ginbuhat mo sang ginahagad ka nga magpakasal sang nobyo mo? Ate, nagsiling lang ako nga maghulat-hulat lang anay kami. Kay wala pa kami sang sinuptan. Kagang tangkuloy nagpati man siya sang ginhambal ko sa iya. Hindi pareho si Imoya Golda nga nagapantiner ka lang ya sang atsay lover. Kag masabaw naman. Uy, hala. Si Nikki ho? Samtang nagasugilanon kita. Sige lang yung tigis niya sang bino. Uy, Nikki. Amo ka nagid bala sinakadisperada? Hindi ko yan desperada. Nagapaminsar lang ako kung saan ko dulaon sa akong banas ang Hulyo nga to. Oy, Nikki, pamati. Iplastar namon sa imo ni Ria ang imo dapat nga buhaton. Husto si Golda kag si Ria. Isa lang ang paagi nga mabuhat ko. Agud madula sang lubos si Julio. Bantayan ko nga magbisita si Julio kay Luisa. Kagbanggaan ko siya sa alagyan kung magpauli siya. Tiruhon ko siya sang akon paltik. Hold upon ko siya. Sa sina, mapati ang tanang nga hold up siya. Kag pangitaon lang nila ang may kahimuan sini. Siguroon ko nga madtula siya. Paturon ko nga mapatay siya. Agod hindi siya makasugid kung sinong nagbangga sa iya. Kapag katapos, mangita ako sang tion nga makasugilanon kay Luisa. Kaggira, makatsamba na ako sa iya. Julio, hapon na ini Magpauli ka na. Hindi ako maluyag nga magabihan ka sa dalan Ate, sige, maupuli na ako. Maghalong ka ha. Madamo na balas ang hubog sa amo sini nga oras ang hapon. Kilala na ko sa mga standby draya. Wala sa may labot dira sa akon. Ate, maayo man kun amo Pero gusto ko nga magpauli ka na. Base bala kung magabihan ka dugay-dugay. Ate, sige. Amo na ko Isiling mo na lang kayo ng luling nagpuli na ko Ate, oo Bye. Wala makahibalo si Julio. Nga nagabantay ako sa iya diri.
Ari ako diri sa bitalamnan. Kag nahanda ko ng akong paltik nga may silencer. Sino magkuna-huna nga makahimo ako sini? Si Nikki, ang cute nga amiga ni Luisa. Ari na siya. Paunahon ko siya sa pila katikang kag tirohon. Nakalipas sa sampila katikang. Karon, tirohon ko siya. Ato, natumba siya. Naigo ko siya sa likod. Kagpatod nga naglapos sa dughan niyang bala. Karon, kadtuan ko siya. Na, ari siya. Nagahapaon siya sa tungasang dalan. Ari siya. Kuhaon kong kahita niya. Pating iyarilo. Pagwaon ko, ngagin hold up siya. Na, aring kahita niya. Kag-ari pag ng iyarilo. Makwartahan ko pa ini, no? Bayaan ko na siya diri, ah. Ginplanuhan gali ni Nikki nga madula si Julio sa Iyabanas. Agud matuman niya ang iyahandom kay Luisa. Kag isa ka adlaw sina, natigayon niya nga tiruhon si Julio. Kag siyang matumba ini, ginpalapitan niya. Ginkuha niya ang kahita ni Julio. Sa pagpadayon ko pagid. Luling! Din si Luisa? Ha? Ha? Si Luisa? Ay, ato sa iya nga pakaisa. Nga aman. Malain nga balita. Si Julio, nasapuan nga patay na. May nag-hold up no siya. Ano? Uy, Bastian, hindi ka gani maglahog sa amo sina, ha? Bagulag siya maghalin diri. Kay nagbisita kay Luisa. Kagkaroon, masiling ka nga patay na siya. Patay na siya. Ginatumpukan siya subong sa mga tao dito sa dalan, ho? Abi mo, ang nakakita sa iya amo si Tasyon. Ang nagabaligya ablas ng Sudan. Kag patay na kuno ini sang makita niya. Kag naghapao na sa dalan. Wala na siya kuno sang relo, kag wala naman sang kahita. Ay, abaw, Diyos ko. Makaduluoy man si Julio. Makaduluoy man siya. Kinahanglan, makaibalo si Luisa. Tawgan ko siya sa iya pa kaysa subungkit. Hindi ako makapati si Ninay. Nay, hindi ako makapati si Ninay nga patay na si Julio. Nakita ko siya nga patay na Luisa, anak. Apang sinong nagpatay sa iya, tay? Ambot, wala magani ako makahibalo. Basta kay nakita ko siya nga patay na sang magkanto ako dito. Makaluluoy man si Julio. Makaluluoy man niya. Na hindi ako makapati sini. Kaya na, nung ginapananaw ko pa siya nga nagayuhom sa akon. Samtang nga nagapabay palayo. Oo man. Nakita ko kaina. Nagababay siya sa imo, Luisa. Anak, kag nagayuhom pa siya nga nagabalikid sa aton. Siguro nakuha na siya sang ambulansya dito. Eh si Kapitan ang nagpanawag sang pulis. Sang maghalin ako sa barangay hall.
nimo, Luisa. Oh, salamat, Kid Nikki. Abi mo, sa hindi ako makapati nga ginpatay si Julio mo. Amo palang natabo diri sa aton. Amo palang ini. Oo, Nikki. Kung sino man ang nagpatay sa iya, kabay pa nga madakpan, kag mapriso na siya. Ampot hindi ko gid balikawan nga hindi maghibi, Nikki. Julio. Julio. Makaluluoy ka man. Naluoy gid bala ako sa imo, Luisa mo. Naluoy gid ako. No sa ginabuno ang kasing-kasing ko sa kaluoy sa imo. Abi, bibi. Diri ka magsandig sa akong dughan, no? Diri ka hibi. Isubsubang nawang mo sa dughan ko. Na pareho sinyo, nan. Sige. Maghibi ka, Ipagwang imo kalain sang buot. Ginasubsob niya nawang niya sa akong dughan ka nagahibi. Ay, kanami isang pamatyagan ko, Kag samtang nga ginahakos niya ako, ginapulas ko man ng iyang alikod. Ay, anay ka bala. Kay pasuhuton ko sang jutay ang akong kamot sa iya dughan. Ara, nahikap ko ng iyang nga boobs. Pao kahumok ba? Kanami kumuson. Ay, nasamaan naman ako ba? Ay, amo sina. Maghibi ka, Hasta nga maghalog ang dughan mo. Hasta nga madula ang kalisod. Julio. Makaluluoy ka man. Naluoy gid ako sa imo, Julio. Amo man ako, Luisa. Amo man ako. Naluoy ako sa imo kag kay Julio. Oti, ano ang balita, Bastian? Nadakpan na bala? May nanabat na bala sa kamatayon ni Julio? Wala, gid. Wala pagid kuno sang suspek, Pero suno sa kay Iking, nga anak na siya ni Picto, nagapangahoy siya kuno sang makabati sang lupok. May hinay lang kunong lupok. Kani nga nagwa siya sa kakahuyan kag magpanilag. May nakita siya kuno nga tao nga nagaluhod sa bangkay ni Julio. Kag ginapangkuot sining mga bulsa. Bay, ano? Oo, amo kuno inang iya nakita. Ay, titi, nakita niya kung sino nga tao ang nagapangapkap kay Julio? Nagatalikod gani kuno ini. Pero nakita niya kuno nga nagasuksok in isang pantalon nga maong. Kag nagajacket man sang maong. Dason, nagakalo ini. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary, dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo!
Diary, tawga lang ako kay Rufina. Nagapanuigon sang 30 anyos. Taga Talisay, Negros Occidental. Ining akon kasaysayan, natabo sang napulo na katuig ang nakaligad. 20 anyos pa lang ako sadto. Ang akon iloy, second woman sang akon amay. Ang akon amay, playboy kaayo. May legal siya nga asawa. Kag ang akon iloy, amo ang iya ikaduha nga asawa. Kag ang iya asawa, ginatawag niya si nanay nga kabit. Kag 3 kabi kabata sa kabit ni tatay. May negosyo ang akon amay. Apang wala niya kami ginaatipan sang maayo. Nagapang-ihaw man sang baboy si tatay. Apang sa pihak sina, talagsa lang niya kami ginapakaon sang karne. Kag may factory man siya nga nagahimo sa mga kalanunon. Sa pagsugod ko gid, Nay, wala gid kita ginpadala ni tatay sa mga kalanunon diri no? Ginapunggan siya abis ang asawa niya mo. Gani matinguha na lang kita sang aton para nga mabuhi kita. Di, ano na lang buhato naton, Nay? Nagapanglabada ka man lang. Kag bangod wala kita sang kwarta. Naguntat naman gani ako sa pag-eskwela. Sige lang Sa pila ka adlaw, makatibawas gid kita. Nga wala sang ginasaligan bisan sino. Si Manang kag si Bingbing yan, Nay? May balita ka bala sa ila? Oo, anak. Si Manang mo, Fe, may bana na. Kag ang iya bana, nagatrabaho bilang mekaniko sa talyer. Kag si Bingbing, nagpahibalo man siya sa akon nga mamana man siya kuno. Ay, nagsiling sila nga. Silang magasto sa akon pagtuon. Ay, sus, Hindi ka na lang magsalig pa sa ila, May pangabuhi na sila. Kag kita na lang nabilin dire. Kani buligi na lang ako sa pagpanglabada, Para nga makasupot kita sang kwarta, kag makapadayon ka sa pag-eskwela mo. Oo, Nay, Ay, Rufina, anak, may sugid ako sa imo. Ano Nay? Nagsaylo sa lain nga banwang akon ama. Oh, ha? Sa lain nga banwa? Sa diin nga banwa, Nay? Sa Manapla. Dito na sila maestar. Kag dalon nila ako dito. Uti, paano ko yan, Nay? Mabilin ka lang anay diri Kay kung maayo dito, papason ko ikaw. Kag isa pa nahambalan ko ng pakaisa mo nga si Ruby nga updan ka niya dire, samtang wala pa ako. Ahay si Ruby gali ang upod ko diri, Nay? Oo, anak. Maayo gid nga may kaupod ka diri Pahibalon ko lang ikaw Gani maghulat ka lang sang balita sa akon. Ati oo, Nay. Rufina, siling mo, may amay ka nga may negosyo? Oo, Ruby. Uti, nga hindi ka magkadto sa iya, ka magpangayo sang bulig. Hindi gusto si nanay. Luyag niya nga, hindi kami magpangayo sang bulig sa akon, amay. Kay maisong nga daan ang asawa sadto. Hindi siya maluyag nga magbulig sa amon. Ay, amo gali. Suplada galing manding mo? Oo, Ruby. Kag si tatay, under disaya sa iya. Amoy na nga hindi siya makabulig sa amon. Pero, tilawan ko abi nga magkadto kay tatay. Hindi lang ko magpahibalo kay nanay Ati oo, buhatay na Rufina.
Katungdanan sang amay mo nga magbulig sa inyo. Tay, maayong hapon. Bah, Rufina, ikaw? Oo, tay. Ako? Dalaga ka na gid gali. Kamusta ng mga utod mo, ha? May bana na sila, tay. Kag si nanay. Nagatrabaho sa isa ka manggaranon nga panimalay. Oo, te. Nga-ari ka dire. Ay, kwantay. Nagapangita ako sa ngubra eh. Buligi man ko balatay. Luya ko gid nga makapadayon ako sa akon pag-eskwela. Hambalon ko pa si Manding mo. Maghulat ka lang diri, ha? Ate, sige tay. Nagpasugot na si Manding mo nga magtrabaho ka sa ilimnan ko kung gabi. Matuod, tay? Oo. Apang kung hindi magsako dire sa idalom, mabulig ka sa trabahoon sa balay, ha? Kag sa gabi, mahimo ka makaeskwela. Pero hindi pa subong. Sa daso na lang nga tuig kung mag-abri ng klase. Ati, oo tay Sugot ako. Sugot ako sina. Kag pwede ka man diri nga makadayon. Duha ka mo nga maistar sa isa ka kwarto sang kabulig namon diri. Ati, oo tay Okay lang ina sa akon. Nagsaylo si nanay sa manapla tungod ato na didto ang iya ama. Gani wala ako nagpahibalo sa iya nga nagkadto ako kay tatay kag nagpangay isang bulig. Kag wala man ako napaslawan sa pagpadayon ko pagid. Rufina, may nagapangita sa imo didto nga tawo. Ha? Sino? Ambot Kadto ilang didto Ate sige makadto lang ako sa idalom. Si tatay na lang ang mangkuton ko. Tay, may nagapangita ko no sa akon diri sa ilimnan? Oo, ato ho, si Dulping. Siya gali? Oo, madamo na siya sang kwarta. Gani, sige na, kanto ito siya. Kaya ginapangita ka niya. Ikaw ganang gusto niya nga matubang. Ati, sige na lang gani, tay Pero, tay, nga nagapangantipara na siya bisan gabi na haw? Bulag ang isa kamata niya Ano? Oo, pero makakita man na siya. Gani, no problem. Gani, sige na. Kantuin na to siya. Ati, ihuotay Maayong gabi sa imo, Mr. Dolphing. Hindi na lang bala ko pagtahuga nga, mister. Tahuga na lang bala ko kay Dolphing. Ati, oo Dolphing, ano ang orderon mo? 5 ka beer kag 2 ka manok ka inasal. Okay Maghulat ka lang sa makadali ha? Ati okay. Basta ikaw, Rufina. Diyos ko. Kalain siya tulukon Kagkalain sa iya magtulok sa akon. Nagkatakilid.
Ginapaayon na lang niyang iya mata nga bulag. Mag-order ka sang gusto mo. Ako ang taya. Aba, hindi na. Ay, kuha na, Bi. Madamo pa ako sang obra. Nalisensya ko na ikaw kay tatay mo. Nga masugilanon ko ikaw sang makadali. Ano inaahaw? Abi mo, Rufina, ikaw ang pinakamatahom nga babae nga nakita ko. Panulok mo lang, ina. Ay, hindi Ay, matuod yung ginsiling ko, Inday. Kagwapa, gidya sa imo. Isa lang abing mata mo. Kundi, hindi mo makita sa maayo ang akon punggod kag kiwi ko nga ilong. Ay, kapalahog bala sa imo, Inday mo. Amo na yung matuod. Hindi kuya gwapa ya. Panulok mo lang na akong gabi. Pulding, may isugid ako sa imo. Ano ina? Nagsugilanon kami ni Dolphing. Nagsiling siya nga mga luyag siya kag magpangasawa sa bata mo. Kay sino? Kay Rufina? Oo, gani. Man, mga sawa siya kuno kay Rufina. Kag kun makasal na sila kuno, butangan niya kuno sang dako nga kapital ang ato negosyong ilimnan sa idalom. Buhaton kuno niya nga moderno ang ilimnan. Kag kun mag-amo sina, makaganar kita sang maayo. Uy, amo gali? O ti ano? Ano sa imo? Sugot ka bala? Ti sugot eh. Pero, base kung hindi siya. Base kung hindi siya kay Dolphing, kay ti kalaway sila sa iya mo. Ay, wala niya sang malaw ay kung madamo man lang sang kwarta, Hindi pa siya, nga siting prete na lang siya kung makasal na sila ni Dolphing. 5 kabilog nga danang basnigan sina, no? Gani, ha? Hambalagid si Rufina nga magpakasal siya kay Dolphing. Ate, sige akong bahala. Hambalon ko sini si Rufina. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.